Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas, la 5:04 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat mga pangalagad na magkita sa Pizza Uno. Unang adlaw sa katapusan nga bulan sa nga tuig 2021, December 1, 2021, kita subong. Action Reports After the Edition tubdob sa atak ng alas 6. 24 diyas na lang Pasko na, 31 kaadlaw antes ang tuig 2022. Inyo ka aksyon na Marlon Hirovaya sa sering mapulupaang pa ang panahon. Opdan kita sang mapaang panahon humalin ka ina sang atolo temprano pa. Bisan pa nga mayara kita sang ginali na naman ang low pressure area kon LPA. Akon kay isang LPA kon hindi naton sini pag monohon nagapangibot lang. Kag nagatigbilaw nagahimo bagyo. O kabay pang-ambulans sa Desyembre. Naga-opdan lamang ini sang maayong panahon. Maayong adlaw, maayong kaagahon, maayong kagabihon. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Hiroboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa lawante, sige na mga nagabalingaso nga mga balita sa bayan sang lokal nga hugada. Kaya kanabo-damo sa mga obligasyon naton subong. Sa bahin sang lokal nga balita, Bacolod kag Negros Occidental, oy nano ini liwat na naman. Nga may ara sang binagigay, may ara na naman sang hindi pagintindihanay. Alin sa isyo mga ka-aksyon, angot sa ginatuwag nga espas. Sumaylo naman sa mga travelers nga nakasulod sa Negros Occidental. Kag sunod sa Bacolod halin sa Pungsod, South Korea. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ano ba lang South Korea sa mga amuning ginabantiyan nga nasyon sa kalibutan? Bangod amuning ginakabig ginakahadlukan. Bangod sa ginakurugan man nga Omicron variant sang COVID-19. Bandid to na tuhawgid sa South Africa ining Omicron variant sang COVID-19. Nagaligad nga bulan sang Nobyembre. Nagligad lamang nga bulan Kedere sa Negros Occidental kagasunod sa Bacolod. Sino bala ang dapat patihan sang aton sa mga kaaksyon? Ang Bacolod paagi sa ila sa di masabi humalambal nga nagapamangkot kun nga man kilala naman mga kaaksyon ako na sinong permi palayag na in behalf sang sunod sa nga Bacolod. Angot sa COVID-19 response. Man ang palayag sang Bacolod mga ka-aksyon. Mayara sila sang pag-question, pagpamangkot sa probinsya kung nga nakalusot kag nakasulod ining nagbiyahe halin sa South Africa. Ayambal nila may istrikto man kuno nga espas ang probinsya. Ang sabat sang probinsya, hindi. Wala kami malusutan, wala kami malutusan.
Kaya ang inang ginasiling nga nakalusot, way man na gani mag-agi sa amon nga espas. Inang traveler mga ka-aksyon, way man nag-agi sa espas. Kaya ang address nga ginsulat niya kuno, Bacolod. Pero taga Banwasang Pontevedra siya. Ang gingamit niya nga address is Bacolod, ini base sa statement sang probinsya. Ang panindugan diri sang gobernador hindi ang Negros Occidental. Ang dapat nga masulon diri bangod wala gani mag-agi sa espas kundi ang ginakuha lamang siri amo ang temporary travel pass-through. At yambal ni Governor Lacson automatic inaagi na aprobahan. Lasang pagsaysay pa sa probinsya. Taagi naman kay Atty. Refrando Diaz na nasakan gani nga sarbiman bilang action officer sa nga Provincial Interagency Task Force atol masiri pamatian. Kay hambal ni Diaz may mensahe kag reklamo nga ginpalabot siya gani ang kumbuyahan nga ginaserbisyuhan sining una 3 ka mga dumuluong ang nagaserbi bilang mga consultants sa isa ka power firm nga nabase diri sa Negros Occidental. May ara man sang communication nga palabot kuno sa probinsya. Ining management na kontak dumalahan sa ning power firm nga ni. Ang ila sa ning pangabay na kung pwede masaylo sa hotel sa Bacolod samtang ginakwarantin. Ang sabat naman sa hotel, ang taga-hotel ni nagpadala man sa mensahe kay Atty. Diaz. Ang balsang taga-hotel ni, hindi kami pwede magkabaton. Kaya amo ina ang mando sa Bacolod paagi sa City Health Office. Kinagin ba sa intuto ni Atty. Diaz ang mensahe nga ginapalabot sa iya. Una, sang power firm. Ikaduwa, sang siring hotel. Ang nahamtang diri sa may dalan sa Lacson ho. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Nagbalik sa medyo gumon-gumon ang sitwasyon, no? Ang iban medyo nasadyahan pa ya. Pero subo-subo lamang diri maka-aksyon. Tangod may ara gid nga nagakahulan. May tiyempo tarugay ang palayag. Kaya ang pagsaysay ni Governor Lacson kay Atty. Diaz. Matita sa sring palatuntunan. Samtang iban nga balita sa bayan sa lokal, Mayor Bing Linar Diaz ang Bacolod nag-issue man sa Executive Order No. 59 nga nagapalawig man sa pagpatuman sang Alert Level 2 status sa Bacolod tubtob sa December 15 sa tuig 2021. Ang kasunod pareho man isang probinsya. Nagalauman nga pagkatapos ang December 15 ang kaso sang COVID-19 magpuas-puas na. Agod nga ang Christmas mangin masadya kag ang New Year madinuago na mabinungahon pa. Yahoo! Samtang mambukal. Liwat nga magapakitang gilas sa katahom sa kalinong kag kabugnaw. Makaligad ang sobray sa katuig nga pulo penitensya tungod sa COVID-19. Ang mambukal daw pareho lamang sa isa ka tinuga nga nagpakuribong anay ang tuyo para makahalong man. Manpilaman kabulan nga naglinong bangod ang mga edipisyo hinimo ini anay nga quarantine kon isolation facilities. Agod maamuma sang maayo ang mga tawo nga nagpositibo sa COVID-19. Kahapon nga adlaw katapusan nga petsa katapusan nga adlaw sang Nobyembre, ang duha ka mga nagkalabilin nga pasyente nag-ayo na, nagpagsik ng lawas. Gani nakagwa na kag subong ang mambukal, hiluway na. Ang pagbukas mga ka-aksyon ginpaagi lamang sa inanay. Hinay-hinay lang kumbaga. Manang tawag mga ka-aksyon, soft opening. Buksan sang hinay-hinay lang. Hindi pwedeng gulpihon basi mag-aragoy.
ang bambukal. Ang pwede ba tunon nga bisita maka-aksyon, limit ano ya. Ang pag-operar, limitahan man. Kag wala anay sang maga-overnight. Ang kaina, nagupod man kita sa kay Governor Molacson. Pila pa sa ka mga taga-provincial capital nga nagtolotaklad bantoy man kung magsulod ka sa Mambukal sa entrance mga kaaksyon kung dara ka maagi sa right lane o kung to nga bahin sandalan sugataon mong taklaron. Mahapo-hapo agad gaway kay taklaron nga dala ng imo sa ning lakbayon. Kaya na nagupod makita libot-libot dito sa Mambukal Resort. Ang ngalan nga Mambukal Resort may sugpon na rin. Yang pag-operar mga ka-aksyon hinanay lang niya. Plus. Mayara sa nga bago nga pagsulundan ni Patuman para hindi lamang tao ang maprotektahan kundi pati ang mga kakahuyan, pati ang kasapatan. Maamligan man. Kung sadto ginatawag lamang sa simple nga Mambukal Resort. Subong nga adlaw mga kaaksyon, ini ang pagtawgo ng Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Wow! Resort na Wildlife Sanctuary pa. Ang huni sa mga pispis nga nagakanta, ang lupad-lupad sa mga alagit-it nga mabugnaw pa kung lantawon sang mga mata. Ang huyop sang hangin nga ang kabugnaw daw parihulang, ngara ka sa bagyo kag kahawaan. Subong amoning mabatsagan kag masaksihan naton ngara sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Ang gobyerno provincial paagi sa kay Governor Bong Lacson may good news sa mga gusto magkanto. Libre. Libre ang entrance fee, igatanyag. Pero temporaryo lamang niya, di niya maglawig. Karon mapierde ang probinsya ng libre. Temporaryo lamang niya. Karanti, parang mahatagan man sang gamay kayuhan kag benepisyo ang negrosanon pati gani ba kulodnon mo kay waya man kitadilian ang mga saya isang tinugaya na makasulod drama ka-aksyon ang libre nga entrance fee gatanyag basta kamo ang fully vaccinated lamang kontra COVID-19. Te sa waya makabakuna di na kamo magkalakad todo basi mga gastuhan na kamo sang gasolina nyo, complete nyo. Amo na ka-importante daw, kung fully vaccinated ka daw. Damo sa mga establishmento kag mga lugar subong nga naga-require na, naga-obligar na sa ila sa mga customer nga pagpresentar sang vax card o kung dapat matuod nga ikaw na bakunahan na kontra COVID-19. Sa isa baya kakalandaan diri sa may dalan sa Lacson ho dira sa tubang malasang provincial capital Lagon. Di bla may kalandaan da ang fully vaccinated dito sa sulod. Ang unvaccinated pwede ka ba makakaon da puro dira ka sa sagwa sa labi. Muna ang free entrance sa Mambukal maka-aksyon sa Raselinta na limitado lamang ang kalawigon. Kay makaligad sang pila ka simana o kung butang tabi bisan binulan pa depende na sa kahintangan sa nga probinsya sa ning ginapangatubang yapon aton nga pandemya. Kasi ang operasyon mga ka-aksyon ibalik kina sa normal. Pagbalik sa normal tanan plastado na na. Dugang nga pasilidad ara na. Kag laban-laban nga ang lain nga bayhon sang Mambukal makita tanagid. Hindi ka mo makibot kami ara sang pagligwat sa pagsulundan da. Kumbaga sa aton nga mga tao may ara sang commandments. Di ba? Kita may ara kita sang 10 commandments nga amo nang dapat aton nga sundon. Di dira sa Mambukal maka-aksyon daw mo ambo man na.
may ara sila sang do pila to man isip-isip ko na pulo mamblamo or more or less 10 ka mga dapat sundon man. Ang una gid mga ka-aksyon dili anda ang pagsunog, no? Ang ano man nga bagay blang nga makatugas ang aso kag makatugas ang gahod. Kay ginhimo gani nga wildlife sanctuary ang mga endemic da ang mga species dara nga sahi sang animal or kasapatan protektahan, no? Kay kung may gahod gali kay may aso nga katak-ad man sila ngita sila sa iban nga lugar nga linong. Anyway, kinaplastar na sa maayo sa ato sa nga provincial government. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang Bacolod Traffic Authority nga taratopan, nagpatuman sa ginatawag nga realignment sa mga traffic enforcers karon nga holiday season. Ang 150 to ka mga traffic enforcers nga ginayo kay Mayor Bing Leonardia. Tubala kung di ko magsala mo. Ano nang update sa tuman? Maaprobahan ba lang kung hindi? Kay kung maaprobahan ni subong holiday season, timing gid di ba? Kay kinahanglan ta maka-action ang dugang diri nga mga traffic enforcers eh. Kay kung padalman ta underman, kulang gid man kada mo sa mga traffic enforcers naton. Sa siring nga Bacolod City nga highly urbanized nga syudad, kulang gid. Di, ang ining balita nga pagpatuman sing realignment sa mga traffic enforcers mag-action kung sa mga baraha padrite gi bahigon sa maayo. Bahigon sa maayo para ang plastada piyo-piyo 519. Oras na yan, di niya numerong tayan niyo ha. Alas 5:19, Action Radio Philippine Standard Time. Panoon ta maka-action observation report sa ato sa nga patrol importante may baluan ta. Anong sitwasyon sa pinaka mga dalan diri sa Bacolod? Oy sa balita nasyonal, by the way, Pilipinas nagapabilin nga kulihot sa COVID-19 resilience ranking sang Bloombergs. Lain no? Kulihot. Nami tani kun kulihot sa ranking kun panabo-damo pigado nga taong paghambalan, ina good news na ya. Galing kulihot sa COVID-19 resilience ranking. Tamo naman yung mariak mo. Observation report sa patrol with Action Eden Aboso. Basta Wednesday, Action Eden. Mayong hapon, please come in. Happy Mang Bukal Day! Action Mar, do ikaw gito ang pinakalitay. Yan nagbukas na ang mambukal, ikaw gito nag-aalsa sa imo kamot. Oo, kay dapat amo tong akon nga pusing gid kay kita ko mga lagit ko mato magabotong pusing ko daw nagakalipay sila eh. Oo, sila sa ka formal ang pangapod mo yan. Ikaw formal mo niya po, pero daw makita niya diyan nga daw fight again. Bugnaw to lugar eh. Bukas naman bukas, pero pinigado. Ako lang noon, ikaw sang pamangkot. Pero gin-explain mo naman to kagina. Paano ito makasulod? Kung anong mga requirements ng pasulod dito, kating iban, hindi mo subukan pa mati. Iban mag-replay. Ang iban nga pa mag-replay, mangkot na lang kayo mo. Simple lang, tanan mo nga pamangkot, isa lang sabat sina, kadto ka mo sa opisina sang Mambukal, hindi dito sa Morosya, kundi ara sulod sang Provincial Capital Lagunan Park compound. Kita ka mo da, may kapihan da, may balay da, amo na da ang opisina sang Mambukal. Mapapre-register ka mo. Perfect. Damo na lahig na maximum ang ginatawag na mambukal. Damo naman yung mga bukan. Higat pa lang sa galing tangin balita pa lang mabukas pa lang. Damo na galing na pinamangkot. Kasi ano ko ng mga lapit na ito, yung mga pahunay mo na yan. Kasi na subong na at ngawin pandemic, take it emotionally, mentally, physically stressed kita. Mami, man na nga makakaliwaliwa pa once in a while. Dati ang Morsha, kalapit naman, hindi man quantidad, hindi man mahal sa mambukal, no? Damo ka pa makita ng mga kwan, yung mga, ano nga rin nakita ko, aral lang sa
gyapon ang Mar ang sudalog taytay sa mga pipit lang. Yes, ato to kay ina naglampuwas ka best tay kay na. By the way, hindi ka mo na magkadto to ha kay ang una action din nga hatagan sa prioridad. Buwas petsa 2, petsa 3, tub siguro sa petsa 4 ang mga provincial government employees. Amo na sila na action na din. Wow. Yes. So mga next week pang iban. Di inaga, sigurado, gina-ready kasi may mga ipugang, mga instructions. Basta provincial government employees lang anay ang hatagan sang higayon nga makabisita to una sugod siguro buwas sa Biyernes, tub Sabado, kag next week pwede na silang makabaton sang iban nga mga guest, iban nga mga local or foreign tourist. Basta hindi kamo dito madiretso sa mamukal kundi madiretso ka ba una kadto kamo sa ila sa opisina dira sa may Provincial Capital Lagon and Park. Oo. Amo lang importante action Mar nga dapat magpalapang ko sila danay kay kung madiretso sila kag balabagan naman sila base i-post naman nila sa Facebook ay no man nila nabi ko bukas na gali kaya mo niya photo naman damo naman istorya pero anyway reaction Mark sa palibot sang syudad sang Bacolod amo ni oras nagahingagaw na palauli ang aton sa mga kaksyon halin sila tagsa ka mga opisina pag medyo alive and kicking pa akin nakapuway ng tagapon kay holiday daan Bonifacio Day mo kaya subong nagamat-amat na ni silang iban swerte na kay nakabato na sa ila sining pagmaswa Disyembre 1 gid ang iba nakabato na sila bonus ang iban may 13th month na expected gid nga may ara sa mga pagdagsa sa mall wala labot sa mga nagapabakuna ang iba nagapabakal na amat-amat sila regalo speaking of bakuna action Mars subong tani nadala na last day isang 3-day national vaccination sa gobyerno nasyonal ugaling may nakita kita dire na balita nga extend tugtog sa Disyembre 3 ang aton siningan National Vaccination Day. So kung sino pa ang mahingagaw, sigaloon lang no ang Bacolod City PIO nga Facebook page nagapadayon magasang butang nagapost magasila sininga mga announcement. Kag nami lang ang turnout makita pa man kada kadto sa mga vaccination sites sa damo sa mga kadto kag nagapakigbahin para makapabakuna na at least ama na lambot makapulik sa gobyerno na malambot ang herd immunity. Sa ating sinwakason, balon lang isang damo nga pasensya, especially sa sining mga oras sa peak hours na dapat tempuhan gid ang dalagan sa ating tropical especially diri sa bahin sa Lacson area diri man sa Burgos lapos sa Sunmar at sa NPC kag dira sa may Bangga Forest dahil ara ginada palabanan ang bulubog-ak nga dalagan isang trapiko. Para karon sa aton siningadugang pang balita, bandayan na lang sa pag-report sa patrol action Eden Aboto. Action din naman sa pinaglaputan pa sa among balita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa Britong Action. Sa Bacolod, Action Radyo. Salamat sa observation report sa ato sa ring Patrol 526. Action Radio Philippine Standard Time. Oy, nagkahibalo balag kamong Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin Okay, live stream, gamonitor,
Si Yamariz ni Pedro Alisbo, good afternoon. Nemesia Roquez, mayong hapon man. Rhea May Ladio, mayong hapon. Ray Mariuga, Maria Teresa Hofilinia, Pinky Rebatado, mayong hapon. Watching sa Dumaguete City. Inay Blaza, Manju Biarnejo, Remy Rapana Anunas, mayong hapon. Watching from Escalante City. Norma Toriblanca, mayong hapon. Thank you. Si Eva Gradas Baterna, watching lang sa Barangay Yubo, La Carlota City. Salamat. Alex Fuentes Saraban. Sir, happy Wednesday sa imo. Salamat kid. Alex Fuentes listening now, watching pa. Martin Aliling, good afternoon. Ana Sinoro, thank you. Milail Oligo, Walma Inocencio Cabarles. Okay. Josie Lin, salamat kid. Damyaw lang, Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dialag, Dono Walamar, kag Alex Montesa from Milail Oligo. Araman si Lo Jok Ching, good afternoon. Diding Aluhamiento, mayong hapon. Rochelle Fulgencio Susana, gamonitor kami Barangay Diaz, Padadong DSB. Great happy birthday kay Lawrence Marioga. Okay. Ma'am Jinky Dialagdon, mayong gabi Action Marlon, kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, Lily King, Raymar, Suwatu, Imperial Alma, Oligon, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid. Thank you. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati ginagamat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa bunga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa bunga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa among. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Kadumdum kamo sang antes nagaduan ng report sa Bacolod City Hall with Action de la Salazar. Kadumdum kamo sang ngalan nga Police Senior Master Sergeant Jonel Nuazca. No? Amo inisa ang ginakusahan nga nagpatay sa Mag-Iloy Blato sa bahin sang Tarlac nagligad nga Disyembre tuig 2020. So, automatic dismiss ni sa kamanting nga kaso ya is double murder. Police Senior Master Sergeant Jonel Nuazca. Tong ginlalisan nila tong bugabla, no? Kay nagreklamo tong bata yang babaye. Ang report mga ka-aksyon nagasiling, ang report nagasiling ini siya ang napatay, no? Napatay siya sa bahin sang New Bilibid Prison Hospital. Posilingon ginadala ni siya maka-aksyon, gintatap ni siya sa hospital sang New Bilibid Prison. Amo ning ginsiling ni, sino na siling ni? Bureau of Corrections spokesman Gabriel Chaklag. Subong lang hapon mga ka-aksyon. Kag ang report ni ginatalakay mga gani subong sa katos sa Mother Station DZRH dito sa Metro Manila. Ining report nga pagkapatay no sang pulis nga si Senior Master Sergeant Jonel Nuazca nga nagpangatubang sang kaso double murder tungod sa pagpatay sa Mag-Iloy Tarlac. Ano ang ginatunaan sang kamatayon niya? Waay pa ginpalayag. Dapat mayari sang development para kahit at least may baluan gid kung ano ginkamatyan niya. Kag kumpirmahon gid kon bala tuod gini balita ni bala mo hindi naglahog nga sahi sang tinuga mo damo ni sa mga ginpangatubang sadto nga kaso pero way mapriso purote ining kaso nga double murder nakuhaan sang video recorded maka-action ang pagtiro niya patay sa Mag-Iloy wagi sa makalusot double murder gid. Purote subong nga balita ni kumatuod man purote gidagin hambal na gid man niya no sang spokesman mismo sa Bureau of Correction na si Gabriel Chaklag mga ka-aksyon. Ang dugang detalye sa bantayan lang dari sa Action Radio Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Balita sa Bacolod City Hall, ginrealign ang pila ka mga traffic enforcers diri sa Bacolod City. Action Radio City Hall Report. Detalye sa nga balita with Action Dale. Sa Action Dale, may hapon please come in. Action Mar, nagpatuman ang bitaw sa redeployment sa mga traffic enforcers ilabi na sa bahin sa downtown area subong nga holiday season kung bulan sang Disyembre. Hindi matapos Action Mar nga ginapabot na ni Police Major Ruel Culanag ang pamunong bitaw nga mangin bulubog at ang lakas ng trapiko subong nga holiday season which is naandan na nga every December nagaginutok Action Mar ang downtown area bangod madamo sa mga aktibidad, madamo sa mga nagaginuwa sa ila sining mga panimalaya para magpamakala sa pila ka mga balaklon Action Mar. Ginehemplo din ni Culanag nga ang team ni Action Mar sa towing nga na-assign TEI niya na pull out nila kag nag-augmenta ang towing team sa syudad para magdumalaman sa lakas ng trapiko di sa may syudad sa Bacolod Action Mar. Naga-focus sa karon ang bitaw dila sa may downtown area, ilabi na sa may Dalan Luzuriaga, Action Mar tubangan sa Gaisano Grand Mall. May pila dila ka mga road works nga ginapatigayon sa karon ang DPWH Action Mar. Ginpahay ni Culanag ang problema sa lakas ng trapiko ang hindi lang concern sang bitaw, hindi lang concern sang Bacolod City, kundi concern sa Action Mar sang tanan nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa lingkang gabayan sa Pinas sa buton kasangawan balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale, 45 con 44 minutos nakaligas sa tak ng alas 5. Action Radio Philippine Standard Time. Ipabati ko lang mag-action ang pagpatag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa second at the same time. Isa na sila na nagaserbi ini siya bilang action officer sa Negros Occidental Interagency Task Force. Angot sa sining nag-abot diri nga foreigner or dumuloong ang trabaho nila sila maka-action consultant, no? Mga consultant silang tatlo sang isa ka power firm, no? Nabase ini sila sa bahin sang Calatrava sa Manapla, kag din patong isa to sa bahin sang La Carlota, no? Tatlo na sila. May isa pa gid mga ka-action nga hindi ya dumuloong kundi returning Filipinos, no? Returning overseas Filipino nga halin man sa pungsod South Africa nga uli hilang galing nagabot dire sa Negros Occidental. Nauna tong tatlo mo abot sa lingon apat sila nga halin sa pungsod South Africa ang nag-abot dari sa Negros Occidental. Magluwas sa apat may ginapaabot pa nga 7 halin sa pungsod South Africa man. Pero way mabaluan kung nanoin hindi sila nga sahi nga persona kay ining figures nga 7 mga action nagbase lang ato sa ring provincial government sa listahan sa Bureau of Quarantine, no, sang mga travelers nga magasulod diri sa Pilipinas, particular diri sa Negros Occidental. Prote hambal ni Atty. Diaz ining 7 ni ang ila sa ring destination is Negros Occidental. Man ang Bureau of Quarantine, amo ni sila ang hatag mo sang certification sa sining mga travelers. No? May papel man ng Bureau of Quarantine, no? Sa mga nagaabot nga travelers, mga ka-action. Ug aling kay sabay naman sa sunod sa Bacolod, may ara sila sang pag-question, no, sa sining suno sila nakalusot nga isa ang ginatumod nila diri ini ulihi nga nagabot diri nga Filipino ya nga hambal nila nakalusot kay may ara man kuno espas nga implementation ang provincial government ti hambal ni Gov way nagagi sa espas kay manti Bacolod City ang gamit ya nga address pakarunan tala ni sa action frying line pagsaysay dugang. Pero ari ang statement rin ni Atty. Refrando Diaz
may kaangtanan sari. Ang isa pa gid nga returning resident, ikaapat ni siya nga taga South Africa halin. Ang iyaya espasya naghalin sa Bacolod, no? And tungod kay wala screening ang Bacolod, wala tayo kabalo kung may mga certificate of quarantine siya. Pero ang tatlo tuya nga nag-agi sa province nga espas, kumpleto gid sila sa ilang mga health documents. Kaya ang aton nga company nag-complain sa aton, no? Despite tani nga willing sila nga magpa-quarantine, hotel quarantine sang ila tatlo ka consultants sa Avenue Suites, no? Again, deny sila, no? Ang advice was ang City Health Office ang Bacolod hindi gusto. So, gidra naton makita nga may discrimination, may pinilian sa pag-atipan ang City Health Office ang Bacolod City. And unlike sa aton ang quarantine ta sa hotel, no, regardless kung Bacolod ka o kung Negros, ginabaton ta ya. Pero diri naton makita sa sininga ugada coming straight from a company nga in need of assistance, gin-deny nila sa assistance, no. I think ang complaint sa corporation, may verbal complaint. I don't know if it will reach a legal complaint. So that's up to the company. Sila na lang ang ma-decide kung anong ila next na action. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nag-negative gid man ini sila sa unang RT-PCR test mga ka-aksyon. Pero may ara sang protocol nga dapat i-swab ini sila. I-swab sila liwat. Di Magdadiyas gin swab ini sila liwat. Pero di ginahulat pa kung ano ang maging resulta. Sari. No? Ang tuyo sang paghibalo sining swab mga ka-aksyon, parang mabalaan gibala ka manti South Africa ginalindan nila. Amo ning pungsod nga dito na una nagtuhaw. Ining mas ang ginasiling mas makalalaton kag grabing abilidad nga Omicron COVID-19 variant. Di taranta ga pangamuyo man kag nagalaom man kakabay nga mag negatibo ning resulta nila. Kakabudlay kun mag bayara kita sa panibag-o naman nga variant nga kita subong sa pagnubo na sang kaso sang COVID-19 karon may panibag-o naman nga variant nga mag atraka sa aton di. Dugang na naman ang kapanaligban mga ka-aksyon. Alas 5:50, Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa ringa pagpanumbalik, balikan ta ba ng ato sa ringa patrola. Pero ari anay, ang aton sa ringa pag-rekomendar sa inyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang... Okay, balikan ta rin mga nagpadala dugang. Asang ila sa nga mga mensahe sa sanagid nga kahapon na noon. Si Mary Mills, good afternoon Action Mar, monitor lang kami dari sa KL, Kuala Lumpur, Malaysia. Roslyn Jean Pelye Command, pulang saludo sa mga martir sang revolusyon. Hostisya ang singgitan sang pabuluyo.
November 27, 2021. Okay, daw laba-laba sang kwan, sang messages, no? Thank you gida. Okay. Deritas Dalombe, daw wala ba? Okay, si Elizabeth Malakagamala, stay safe always, God bless. Thank you. Home Alumina, salamat gid. Si Gallego P. Sparrow. Ambalya, hindi iyan ang tamang pamumuhay, huwag magpaloko. Ray Baryoga, ang sumalong liyog ko tamyaw sa kay Lawrence Baryoga, nga nagasaulog sang 13th birthday, subong. Happy 13th birthday, Lawrence Baryoga. Okay. Noel Amar, good evening, sir. Tamyaw ko lang, akong friend ka si Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, si Milail Oligo, Alex Montesa, John Sison, Yvonne Boy, sir. Sino pagid? Okay. Si Bia Jonathan, kag Dennis Roma. Shout out ko lang akong kumpare nga si Bowie Jolingo, kag Rayboy Alunan, kag ako ni hinablos nga si Taboy Derla. Thank you, thank you. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station in the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide
to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman amatan kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamugin ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato. Pero kay lapaw no kita sak minuto ho, no? Grabe sang mga balita abay subong, no? Ang ibang nga may tamalabutan tutok na lang karon sa Aksyon na firing line with Aksyon na Artay Hopon basta Wednesday. Pagasunod na Aksyon na balita evening edition with Aksyon ang Defensor. Aksyon reports after the edition magabalik buwas. Ako naman Aksyon na Marlon Hervoya. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,